Nagapabilin nga malinong kag matawhay ang dalagan sang politika sa Iloilo City kadungan sa pag-umpisa sang local campaign period subong nga adlaw. Ini ang ginpahayag sang Commission on Election Iloilo City. Sa interview sang K5 News FM Iloilo ka Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2, ginpahayag sini nga apisar nga matawhay ang pagpatigayon sa eleksyon sa Iloilo City, padayon ng ila pagmonitor. Samtang nagapahanumduman ang natungdan sa mga politiko kag mga supporters nga dapat ipabilin nga malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang eleksyon. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee